matahom sang imo pagtuga. Ihatag sa amon nga makita ang nagalambo nga liso, ang binhi nga nagatubo, kag ang tanan nga mahipos nga nagatubo kag mga tanda sang imo ginharian. Tuguti kami nga mabatian ang imo tingog nga nagahambal sa amon, kabay nga indi gid namon pagtugutan, nga mapatay ang pagdabdab sang paglaom sa sulod kag sa palibot namon. Amen. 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 Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. O, di ba? O, pwede na takapadayon. Ang Diretso problema na sa kayo aton kaisa. agenda. Sa umpisa pa lang daw na wili-wili na kay Oo. because madamo kita sang tupiko subong nga pagadiskason. Okay? Kag baguin na, ari na sila gasululod na sila kaalagad real. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends, mga isig katinuga. Please follow, padayon lang ang pag-follow, pag-like, kag ang pag-share sa Pag-share. aton live streaming sa Subong. Good evening sa kay Lorena Francisco Hondana nga kaupod naton Subong. Habal ni Ma'am Erlene Davilla, maayong gabi sa inyo tanan. Father Mark, watching from Mulit, Hamindan. Hamindan. Oh, sa mulit, mayong gabi sa inyo. Salamat, Gid. And of course, suki man naton si Ma'am Leonora Villanueva Alacapa. Maayong gabi, Gid, dira sa inyo. Yes, mayong gabi. Amo man sa kay Daniel Bautista. About friend. Sino nga friend? About friend. Oh, kay kalagad Richard, gini mo, a friend. Taga Mambusaw. Okay, Sabi ko, watching taga-Bolo, from Nene. San Miguel, Ilaya, Tapas, Padre. Si Ma'am Rosalie Caro. Ay, San Miguel Tapas. Regards na kay Father Marvin. Si Father Marvin Funa. Marvin Francisco. Francisco, okay. Marvin. Damdamo sila. Marvin. Marvin. Okay. So I see the difference. Okay, sige. So, mga kalagad, kakabas friend naton, isa ini sa mga, kumbaga, highlights sa aton nga, Importante. sa edisyon sa aton nga programa nga Tingog sang Tinuga. Kay bangod, among kanyang ambal naton, no, mangikabahin sila sa sini nga programa. Kung sini nga inisyatibo. Kinahanglan naton sang madamo nga tingog para sa pagpakigbato para sa aton nga environment o kod Mother True. Nature. Inagay pads, na-recognize naton ang limitasyon sang tagsa-tagsa. Umpisa sa aton mga national government agencies like ang aton nga Department of Environment and Natural Resources, kabayin sang kaupod nila nga mga attached bureau like the Environmental Management Bureau, Mines and Geosciences Bureau. Kaya syempre, limitado man lang ang pundo, so limitado man ang mga resources from financial to human resources. Naintindihan taman ang limitasyon sang aton nga kapenro, ang aton nga menro, kag iban nga mga ahensya. So that's why ari kita sa tingog sang tinuga para mag-upod sa ila, para magdamo kita. Pero bisan ari na ang tingog sang tinuga, kulang gihapon. Okay? Gamay man gihapon ang boses. No. Nagahutik sa Gamay. hiyap. Diba? Hutik-hutik lang gihapon. Dahutik sa kagabihon. Ano kayo tawag sini nga subong nga do viral? Ha? ASMR. Inang hutik-hutik lang. So, hindi mabatian. Amo lang niya. Siya pero gina-exercise. Yes. Amo lang niya. Kalaw ay dyan sa imo yan. Di ba panami-nami siya? Okay. Pero kung lataw na Sa to. kadamo utik karon si Alagad Gersi. Okay. Oo. Pero Pads, lain na otik kung ni kay ano na to, Kersi. no, ning seriously speaking, doon mo lang ni ang tingog sang nagapakipagbato para proteksyonan ang aton palibod. Sa subong. Grabe gidi ha, may problema gidi sa hamon. Ano na lang ning mo, di nato mahimo man. Kaya wala gid kinapamatian. Diba? Natingala na si Kalagad Chrissy nga manduwa. Ay, may gatunog. Kaya na sila man. O diba? Pero kung madamo kita, Hmm. ang nagasinggitan, Guru Pads. Diba? So, tipunon ang aton nga mga boses, kag sigurado, magadako, kagundako, mabatian Mabatian kita. kita. Kaya tanan man kita tinugay. So dapat ipakigbato naton ang isig katinugan naton. Kag ini True. hindi lang ini pagpangayo sa nga bulig sa aton mga kaalagad kag mga kauturan, isa man ini kapag pahanumdum sa ilang obligasyon man nila ang pagproteher no sa aton dunang manggad. Kay bisan ang layi naton na attorney no nagahambal nga obligasyon sang kada isa ang pag-alaga sa aton nga environment. Oh, Tama. tama. Batian mo siya. Padre, batian mo. Si Kalagan Richard, layi. Okay? Ara na dang iya subo nga mga linyada sa layi. No, it's good to know, no, nga nagapan nga sug kita to learn
may baluan ang layi. Kaya kung kaisa, hindi man kita nagapangisog, kung in the first place, wala kita kabalo kung ano ang atong ginatindugan. Correct. Basi mismo ang ginahambal naton sala gali, di ba? So amo pag din ang mas mabudlay no ang sala ng impormasyon. May mga tao nga nagasiling may prinsipyo sila ti sayop gali ang prinsipyo Na. wala sa ginatindugan. True. So nami kini kay hinalaan naton ang inimbag-o nga programa nga ginapang kampanya sa Spirit FM nga nasandig attorney no. Upod naton sa attorney Abeb no. Sandig ni Salayi Yes. kag of course kabay pang suportahan natin ini. Yes. Kung ano ina, later ha, ari na nagasaulog si Akadlawan online, nagapa-heart-heart na, bot silingon, nagapamati siya. Again, happy birthday, Baby Joy. I-greet nyo si Baby Joy, nagkasaulog sa iya birthday. Kun Wow, may gabi. Happy birthday. Ma'am Baby Joy. Oh, Ma'am Baby Joy. Na-imagine ko ang itsura ni Tabi. Baby Joy. May birthday. Wala mabal ko rito. Tapungulon. Ako happy birthday, baby. Happy birthday. EJ na lang. Wala tada kay birthday ya. Basi ari lang siya di pads kag duay-dugay may maabot na tadi nga food. Di ba? Kaging Bukas greet pa na. man ni ang ano, Kaging greet naton si Baby Joy. Dalawa na to ng mga sisling-sisling nila. Oo. Kag pads kinanglan ta siya subong i-greet tagid maayo kay mapa-add sila eh. Hoy! Diba? Sa ilang nga opening, di ba? Oo. Ay kinahanglan siguro si Kalagad Kersey karon nang mag-greet Oo. sa iya. Kaya Baka makanto kita to sa opening. Yes. Oh. February Thank 10. February 10. Birthday na ni tatay. Dara na mo lang. Naman. Sponsor din na attorney. Sa President Rojas. President Oo. Rojas. O, approved na ko no kay Father Mark Makanto siya. Oo. Pag may madala siya sang assistant. Dala ko Yeah. sang upod kay basi masandan. Wag dumugay kita na bibidyoy. Sige. Okay guys, ano bala? Dali lang kami nag-greet to. Unaw natin sila nag-greet. Si Ma'am Dali pa Shi siya meron. Aguilar Okay. Tio. Mayad ay gagabi Father Mark, Attorney Abeb, Kalagad Real, Kalagad Richard. Kag of course sa tanan nga nagpamati sa 88.1 Spirit FM Rojas. Hi Ma'am Shi, maayong gabi dira. Sa Kagay. Kaga subong man no, luyag man naton tamyawon si Sir Ulysses A. Pastrana. Hello, inang Ulysses, President Rojas. Nagalantaw Inang sa Ulysses, aton yes. Ay, mga shout Kaniday out dira. Albert, no? Oo. Kalagad Albert. Kag kay Sir Dodong De Velos. Ay! Nagalantaw man sa ato. Kay Ma'am Becky Tay. Lana, maayong gabi dira sa inyo. Sinong Kag Dodong salamat Develos sa inyo sila panay? pag-upod. Paki-share lang sang live naton subong. Kay subong nga gabi, ato naman istoryahan. Kay combination isang istoryahan ta. Na. Okay, tingog sang tinuga kag istoryahan ta. Oh, Ang may tingog, aton may istorya. nga bag-o nga programa subong nga tuig 2026. Nan. Okay? Kung sa diin, gina-encourage naton ang aton yung mga kaalagad, isig katinuga, aton mga ka-best friend, fellow kapisnon, to be part of this Echo Watch. So sa mga kalagad naton actually tawag sini pakilala na naton ini no gin-introduce naton nagligad Sa New nga- Year gid Oo. First episode ta sa Nan. 2026. Oo. Amo gid ini ang imbukada Nan. sang aton nga tuig 2026. Oh, kag sa mga nag-upod sa aton subong nga gabi kag sadto nga gabi no, for sure balaan nyo ini nga inisyatibo. Pero sa mga kalagad naton nga subong lang nakapamati no or subong lang nakatsyempo nga makapamati ti aton liwat iga pakilala sa inyo. Ano ini nga programa, ano ini nga inisyatibo kag paano kita manginkabahin no sining dako nga inisyatibo para sa ikaayo sang aton nga palibot kag dunang manggad. And para isa-isahon iniliwat attorney para mas makilala Kaysa- Si si Padre Goro ang mahatag sang sang general information kung ano ining Echo Watch. Kag ngaman may Echo Watch. Ang aton nga proponer no nga programa para sa 2026. Ang tingog sang tinuga ti nag-inumpisa naton sang nagdigan nga tuig na and we are all part of the whole structure sang creation. Kita mga tinuga sang Dios, ang kalibutan tigintuga para sa aton no? And we are we are just stewards of God's creation. Anong stewards? Kita ang tagatatap kuntani. Ginpahulam lang sa aton ang tanan nga gintugas ang Dios. Karon, na-experiencehan naton for the past years medyo nagalala ang aton sitwasyon.
tuman nga ulan, no? Kung kisa ni naton explicar nga man daw gulpi lang mainit, gulpi lang nagbasko ng ulan, kaya ang ulan daw grabe na gid bala ang Epekto. ang epekto sa aton, tapos ang init naging kasakit, no? And then gamay lang nga ulan, nagabaha. And then we try to ask the question nga man nagabaha, no? Sa mga bisan sa mga misa na magnasiling namon ti nadula nabi ang umpisa ang aton nga kanal, nadula o kung nagamay ng kanal, nagamay ng sapa o kung nadula ng sapa, nagkitid na ang suba. Nagakadula ng aton wetlands. Oo, naganabo ang suba, ang wetlands ginatawag ti mga ginatiniran sang tubig bala nato, mga manubong nga portion tungod sang padayon nga anong tawag naton sini? Pangutod sa mga kakahuyan naton. Kag development man sa Yes, of attorney. course. So, Kag nagapakita man ng kaisa nga ang aton man kasakon bala. Kasakon sang tao. Nan, no? kasakon, pagkaging hakub-hakub, hakub, samok-samok, Dalok-dalok. dalok, dahak-dahak. Na. Diba? Mas lala nga term, And dahak-dahak. the earth no is telling us no nga he or she can support our needs but not our greed. So karon ano ang mga responsibilidad sang naton bilang mga tingog sang tinuga, no? Nag-abot kita sa puntong ano ba lang pwede ko mahatag, no? What can I give, what can I share, no, to take care of our common home. Kay mo ning aton nga isa-isa gilang istaran, no? Kalibutan, ang earth, wala na gid kita sang Wala na planet B. wala na kita sang saylohan, no? Hindi kita makasaylo ang iban. Hindi kita makasaylo sa Mars. Hindi kita makasaylo sa ang iban gusto nila sa Mercury sila masaylo. Kay lapit ko nun sa 7-Eleven. Nan. lapit sa Kapitol. Lapit sa Kapitol. Pwede ka pila. Lapit sa Robinson. Mercury drugstore na yun. Sa tubang sa SM, arawan siya. So ang aton paano kita makabuligay bilang mga tinugas ang Dios, bilang mga isig katinuga, isig katawos ang aton nga mga kauturan. Ang EcoWatch isa ka programa no gina-propose naton sa inyo, parang kita bala kung ang isa ka tawo maghikot, maghimo sang mga tikang, ti madugay siguro masolusyonan ang mga problema nga kadamuon kung isa lang siya, no? Nagapangita sa mga kaapin, kaupod, mangin kabahin sang sining pagupod sa sining nga kausa. So, ang panawagan sang Spirit FM amo ining mangin responsable kita. Eco Watch, Eco bot silingon ecology, environment, to watch, magbantay para sa ikaayo sang aton nga common home o kon sang aton nga kalibutan. Karon, paano kita makapakigbahin? Kung may mga bagay-bagay sa atong palibot, nakita naton do ano tawag sa attorney, irregular. Yes, pwede. Mga irregularities, mga daw wala nagakadapat. Kapareho nga nagalalapta ang basura. Pareho sang suga diri, suga dito. Sang nagligang adlaw, naga-walking ako diri sa palibot sang compound, nasimutan ko gid. Aso ini. Oo, ini nga aso, hindi lang ordinaryo nga aso, kay aso gid dia sang Plastic. plastic kag Aragay, guma nga sakit ginasunog. pagid. Oo. Kagay nagin pasaka ko sa pader. Oo. Ang isa naton diri ka kaupod sa compound. No? Gali ka dito malayo, dito dampi. Dira dampi sa may Malipayon nga area. Oh, So, sa Malipayon nga outside, malapit sa St. Pius Seminary. Oo, sagwa sang pader. Abi ko gani diri sa Uber da Bacod Oo. naton sa Piakta, hindi gali iya. Sagwa pagid ya sang pader sang kaluyo naton diri nga compound, no. So ito mga aso, attorney. Oh my Ay, God. aba. So, both sila basi may mga... may guma, may guma, oo, o may mga plastics. Ba, kung nagapamati man sila, no, ang mga area nga malapit sa St. Pius nga nagasuga Sa sang likod, guma, sa likod siya, plastic, hindi lang kay Kagbisan tungod. ang mga ginasugaan. Yes, solid waste. Basta solid waste. Hindi lang kay tungod, may layi kita nga nagabawal. May layi kita nga nagabawal kay tungod na balaan sang aton eksperto kung ano ang mangin resulta, epekto, ang impact ya, hindi lang sa environment, kundi mismo sa aton nga health. Oo. So it's not good for the health, not good for the environment, not good for everyone. So
pwede untatan na ang pangsuga sang aton mga basura. Kung masimutan sa attorney diri sa compound sa babaw, how much more dira kay very populated nga area. So, kita mo, grabing ining impact, Pads. pipeline nga Oo. area, no, diri kinampi na lang gid sa may pader sa likod sang Corsilio House. So, I don't know basi may mga listeners kita dira, no. Kung apektado kita, kung masimutan naton, how much more kapit pa ko may mga kabataan dira, may mga tigulang, may mga seniors kita, no. So, ina nga mga bagay like kasubong sini ang aton ginapangayo sa Spirit FM, pwede nga picturean o kon videohon naton para nga kag ipadala sa aton, no, karon ihambalin na namon sa inyo kung diin ninyo ipadala sa email man o kon sa page, no, parang ma-try naton patigayon kung ano ang mga nanari-sari nga mga solusyon. Kay balaan ko kung nakasimhot kita, tinisimutan man asang iban. Gani, ang problema bala, Pads, kay ang aso naga-travel. Oo. Hindi lang niya ang apektado ang tao nga nagsuga, kundi ang palibot. Di lang to bala kung imagine ninyo kung pila ka tawo ang ginapoison sang aso nga nagalapta nga inubrahan sang isa ka tawo. May ara kitabi sang panumduman nga kung hindi nato makita kung di mo makita ang basura, daw wala lang basura. Out of sight is out of mind. No, in English mo. Wala labot. To, syempre ikaw About English. English. Liwat-liwat, out of sight. out of sight is out of mind. Oh, Ako diba? abi kung kisa daw wala lang sa akon nga nagalalapta na hindi mo kita mayo. Kung kisa may mga masandaran kong mga bote. Ay may bote gali din. oo. May bote gali din sang soft drinks. Yung alam nyo sa dalo, mula nyo mauli. Oo. Ano mo na bala? May pangbulag mo ka. Nasasandaran ko. So, Pero para inabalapads nga mga obserbasyon mo, ang ginahimo mo subong, amo gid na ang Eco-Watch. Dila bilang kabahin sang isa ka komunidad, ikaw maga-report. Ako naman, bilang kabahin sang 88.1 Spirit FM, Okay, oo. ako naman ang mga responder sang imo nga report. Oo. So muna may mga pamaagi kita nga paghimuon, halimbawa, no, we coordinate with the local government unit o kon sa mga specific nga mga agencies nga balaan naton nga amo ni sila ang dapat naton nga in a way tublagon, no? Yes. Para oo. matagaan sa solusyon ang ining nanari-sari nga mga nakita naton nga irregularities o problema. Yes. Kag hindi lang sa aton mga ahensya, sa aton yung mga partners, pero mismo sa mga violators. 'Di ba? Pwede naton man sila basi i-turned into advocates para hindi na siya magliwat. Okay? Tani nagasuga, Pads. Nagapabati siya tani. Nagpamati o Malay mga mo, neighbor o kapit ang lang pamilya diri, dira oo. ngara lang kamo sa palibot, please untatan nyo na. Kag isa pa siguro no, attorney, father, kag kaalaga drill. Damo-damo na sa atong gali. No, isa siguro sa mga rason nga ining mga kauturan nato no nagasuga sila o kon ang ilang nga paghaboy sang ila basura patuyang lang no o kon na wala na sa insakto. Isa siguro sa rason amo ang kakulangan man nila sa ideya nga bawal gali ini o kon may ara gali ini nga mga malain nga mga konsekwensya kag epekto sa aton nga ikaayong lawas hindi lang sa aton nga environment. Pero in line with that statement, Kaalagad Richard, hindi bala kaalagad drill sang gamay kita, sang elementary kita. Gintudloan na ta. Ano nga ba, digdamdamo kita mga quotations nga ginapa sa ulo sa aton or naka-post. Cleanliness is next to godliness. 'Di ba? Tapos hindi lang ko ang matahom ang malimpyo. 'Di ba? Kag ginahambal man dito man gamay pa ta, gintudloan man kita sang pagbahin-bahin sang basura. Pero kay subong siguro ang kabuhi wala na ta gina-grade. Basi ina ang rason nga ang nalabalan naton ang gintuan naton ang gintudlo Nalipatan sa na. aton nalipatan na. Or hindi Nalipatan kaya na o kon gin kuanan gid nga malipatan. Oo, kay Ginungod. tungod Ginungod nga ginungod kalimtan. malipatan kay tungod wala kalabot.
'Diba? Labot ko man, may ara man na iya nagatrabaho sina, may ginaswelduhan pa na may para Man, magtatap sa man. ako Ako nga man na basura. isa, no, Ang isa na sa rason. ginapasa ang responsibilidad sa iban kay tungod para Correct. sa ila ginabayaran man na sila. Kagtrabaho ina nila. Pero Hindi no- mo na ginalata ko sa iban Kagang pagdamo sa basura senyales Oh. sang development. Yes, Oo. nga naga-improve ang kabuhi. Kay tungod Wow, may ang amazing. term is buying power. Oh. 'Di ba? May buying May power ang kwarta madlang nga people. nagbakan. Oo. Which is good ha. Pero not good for the environment. Hindi ka pa matuod nga ang kwarta hindi gid ka bakal sang class sa gihapon. Yan. Ay, Abaw class. Abaw class. Kabakal gani sila sang Starbucks no nga ginabili lang nila ang ila baso sa kung sa diin kung may mga event kita o kung mga aktibidades ang aton nga syudad kag sang probinsya pero ang paghaboy sa insakto hindi nila That's right. Maubra. Yes, that's right kalagad Richard. Kagkabay mabatian ini sang madamo man nga estudyante no nga kumbaga ang mga every activity bala kung sa diin damo estudyante tapos pagkatapos ang activity ang ginbilin madamo nga basura. Pero bago sina no, gina-greet ko anay sang maayong gabi kag thank you for joining us sinang Lucille Daryagan watching from Hi, Dubai. Ma'am Lucille. Of course si Estela Bornales watching from Lanot Rojas City and ang ari ko kasin Dr. Christy Ann Antonio Frial sa Dumalag. Hello dira sa inyo tanan. Mayong gabi man kalagad real si Mark John Depol nagapagmaayong gabi. Yes, mayong kapi. Salamat gid sa pag-upo diri sa aton palatuntunan. Mayong gabi man no sa aton dira nga mga kauturan kanday Sir Rafael Suelo kay Ma'am Joy Doler kag kay Ma'am Josefa Astros. Yes, please. Palihog lang, share sang aton live subong. Kay tungod subong nga gabi, gina-encourage gid naton ang aton mga kauturan nga mangin kabahin sang Ecowatch. Nga mangin mata sila sang aton susyudad, sang aton komunidad, sang aton environment para mapalabot kung ano ang mga ginaatubang nga problema hilabi na gid in terms of environmental degradation. O pwede mo ihiligay nun. Sige, translator. Si kalagad real ang mayad sa hiligay nun. Oo. O hiligay nun 101. Basta ikaw ang Spanish. No? O deal. Okay. Okay, go ahead, Torn. Ako gali. Okay, sige. Ecowatch. Oo. Ang Ecowatch, ginaumpisahan na naton paintindi sa aton nga mga kauturan subong. Kay subong nga February sa palabuton nga Pebrero, aton pag-lunch sa dako ang aton nga Ecowatch. This is also an open invitation sa aton nga mga co-eco warriors. Aton tanan dira nga mga tree Basta huggers. tanan gid, Yes, no? tanan gid no nga mangin kabahin. That's why kung si Sir Darwin aton da mga NSTP nga mga estudyante pads, ang aton nga mga youth leaders, Sa Parish Laudato Si Ministry. Warriors, 'di ba? Kaupod ang aton nga mga YES-O, 'di ba? Nga magking kabahin sang paaton nga Ecowatch. Now, ang question is, una na niya pads para ni sa imo ang ako nga question. Okay? Kadi syempre, kung ako ang maglantaw, may mga tao nga malipay kay may ara kita sang Ecowatch nga naga-encourage sang aton nga komunidad nga makipagbahin, mag-participate kag maging parte sang solusyon sa ginaatubang naton nga krisis sa klima. Pero nagapati man ako, padre, nga may mga tao man nga hindi malipay sini. Okay? Kaya syempre, kung magreklamo, may nagareklamo kag may ginareklamo. Okay? Ngaman kinahanglan naton ni ubrahon bisan balaan naton nga may iban nga hindi malipay sa sini nga programa. Pwede ka pass. Ako na tani linya karon kag. Siguro balik kita sa mas matahom siguro nga konseptong tagsa-tagsa may responsibilidad. Kay kung dira kita sa magapabilin sa may nagareklamo kag may ginareklamo, do ang iban sini mangin defensive eh. Okay. Pero kung ang aton panumdomon nga ini para sa kaayuhan sang tanan for the common good, translate Para sa kayuhan sang tanan. Espanyol, habla Espanyol, senyor.
Isibuko for Sale. Oh, parlez-vous français? Ay, So, para na yung... Isibuko for sale, gali. Ito Kasi ito kay baka kuha ko pasal na nabatian kay Tekla. Alam mo. Isibuko for sale. Okay, so kung aton tanawon, kung para sa kaayuhan sang tanan, wala siguro dapat sang magmangin ano ganina, balat sibuyas. Yes, onion skin. Oo. In yun there is strength. Sa sibuyas may lakas. Tama. Translation to ha. Kay kon nagapangalagad ka halimbawa sa local government, sa barangay, sa banwa, sa syudad o kung sa probinsya, and your attention is being called no sa sini nga mga bagay, especially nga responsibilidad naton nga man mag-react ka o Tubak. Oo. Tubak pads. naman negative ang reaction no. Kag ang sa nagreklamo man siguro kon sa aton pabala sa Kristiyano nga pagpangabuhi constructive criticism hindi nga nang walwal ka lang nga walwal no ugat mo sang walwal da no? Yes. Pwede man kita kapaabot sang aton nga concern nga maayo man niya paagi. Yes. Civilized. Mo kag ara siya nagapangibabaw ang para sa kaayuhan sang tanan. Yes, that's true. Towards resolution. Oo. Solusyon. Hindi Consumption. away, hindi Dugan na gamo, consumption. hindi akig ang luyag naton, kundi solusyon sa problema. After all, kung lang tawo naton, ini nga mga problema, ang cause man sini, ang katawhan man pads, di ba la? So wala na nga man expectaro naton ang mga sapat magsulbar sa mga problema nga ginobra sang tawo, kita man nga tawo. 'Di ba? Kay syempre kung patikalon kita, we are the most intelligent animal in the planet. Nga maliina gani gina, you look like an animal. Oo. Ang balanda sa Di ba lang? Sakit man naman. Oo. Diba? Lain man na yambal, no? Nga kita ang pinakamaalam sa tanan nga mga kasapatan, pero daw kung kaisa mas maalam pang mga sapat nga mato. Mas kabalo pa ang sapat magpanumdum sa ikaayos ang palibot. Kay mas na-realize pa sang sapat nga ang ila survival nagadepende sa ano sa nature. Kun ang concept ba lang nga kung balaan mo nga ang survival mo nagadepende sa aton nga nature. Nga man gubon mo, waskon mo, patyon mo ang nature kung sa diin naga-survive ikaw. Do ka angay nga nag-ano kan man, Panginwan. Suicide. Nagkuha Ay, ka sang imo bad nga to. kaugalingon nga kabuhi. Oo. Asan siya? Okay. Subong sina. Na wrong send lang. Wala lang iba tayo. Na wrong Sabi send ko, lang. di ba? Kag of course no dito sa ginpamangkot kag ina ni attorney nga man kinahanglan gid naton nga magpabutsyag no o kon magreklamo magpabati sang aton tingog na hanungod sa pagproteher sang aton nga dunang manggad. Isa lang sa madugang nakon is actually ang paghipos-hipos nato no nagtuga pa ina sang madamo pagid nga paglapas sa kinamatarong sang aton nga mga kauturan no. Amo gayon. Oo, kinamatarong naton. Ara lagi siya pads, ara lagi siya sa mga law nga mga ano. Human Pero, rights. yes, I love it. I love it. Padayon na kaagad, Richard. May Okay. ara gid kita nga kuno Kay kinamatarong sa malimpyo nga hangin, malimpyo nga True. tubig no kag sa kwalidad sang kabuhi nga dapat naton nga maagom bilang isa ka tawo. So ang pagsuga o kon ang pagpatuya nga paghaboy sang basura kag pagutod sang kahoy do kaangay man ini nga ginlapas naton ang kinamatarong sang aton nga mga kauturan. Kag isa pa amo gid ang ginahambal Kadua nakon na, dua. Ikadua pa? Ikaduha. Amo gid ang ginahambal nakon nga silence breeds injustice. Oh. No, injustice. I love it. Okay, what Kung is that? kita maghipos-hipos lang, no, waay sang mag-aaksyon o kung waay sang nagakaigo nga solusyon ang maabot sa aton, no. Kaangay na lang sang ginareklamo nga mga tulay sang nagligad lang, di ba la? Oo. Because nag-viral ini o kung madamo ang mga kauturan naton ang nagpaabot sang ilareklamo na aksyonan ini Ang tulay no, sa Sigma. ehensya. Insigida. Ang tulay sa Sigma. Oo, ang tulay sa Sigma. Pero hindi ini under sa Sa Banwa, no. DPWH. Under ini siya sa DPWH Naman. nga proyekto. Ginpaathag na ina sang LGU sang Sigma. Tama. Kag sa nahambal nimo nga paghipos, Mm. madugay na pads.
Kalagadril, Mm-mm. ang paghipos naton. Mm-mm. To the point nga nabali mo damo nga consequence ang paghipos. Isa sa mga consequences nga ma-mention naton, Pads, is kay tungod wala sang may nagareklamo na normalize na Mm-mm. ang hindi normal nga dapat ulubrahon sang tawo. O kung nabi mo, ikaw lang nagahipos. Yes. Ah, Madamo nagali ka mo. Nga May nagahipos. aragid na nga tawo nga matindog. Kalabanan, Doon muna gani. lang aton nga Juan Permi. Ito Nga mga Pads, kung balikan nato panumduman. ng issue, para sa mga tawo ya, normal ang basura kung may okasyon. Mm-mm. 'Di ba? Kay wala sa may nagareklamo. Kag kun may nagreklamo, kay tungod first time nga may nagareklamo, ang nagareklamo pa ang malain. Atakihon. Atakiyon pa siya kay syempre siya ang nagapalimpyo-limpyo, kay do wala siya kabalo nga limpyuhon man na da. Kay may mga janitor man na da kuno nga ginhire para limpyuhon. So you see, isa ina sa mga rason kay dugay kita nga nagahipos, abi sang tanan Okay okay. lang. Mm-mm. So naging normal, 'di ba? Or, Kag ang- abnormal na ang magreklamo. Ang nagahaboy attorney, nangambal sa nga, sige lang ako man lang mahaboy di. Mm-mm. Kaya kita nan ka mo nagaboy to. Oo, kay damo-damo gali ka mo, libo gali ka mong nag-attend sa Pero isa ka wala event. ko, wala ko do kalain mabatsa ko nga masabton ka bala pero sabi gin post mo nga damo dara basura after an event no kagambalon ka may mga tao man na dayon in charge nga magpanglimpyo. Subot sa lingon kay may in charge ka lang maglimpyo. Is it okay? Yes. Abaw okay. Is it okay nga ibilin mo lang dayon mo basura? Kasi niya, Pads, may tao gidya nga wala mo gina-expectar nga may edukado man gani, pero as in, intentional ang paghaboy gidya sang basura. Do kaangay na lang ina attorney no nga do may ginsakit ka dira nga tawo tapos mahambal ka lang nga okay lang na may mga doktor Oo. man na nga mabulong sa iya. Yes. Do kaangay mo na ang Diba? ang logic nga Ang ginapaabot. logic. Wow, logic. Diba? Masubo ang nga logic. Kung logic magid siya, masubo. Mga kauturan. Masubo pagid ang reaksyon nga do si kasino kagid mo pulo post. Gani, dumalimpyo kagid. Oo, diba? So, ang mga parehas, sinabla mga kaalagad. So, that's why, hindi naton gusto nga ginormalize na sang sosyudad. Kay tungod na ang dan na nga amuning nagakatabo sa aton nga palibot. Mm-mm. It's about time again to raise our voice together and to be part of this solution. Kagang para sa aton, mabudlay man siya ubrahon, pero ang EcoWatch, pagatutukan, seryosohon, kag Palig-unon. papaligunon Mm. sang 88.1 Spirit FM. Ano ang mga example na ton, lagadrill? Anong mga example like ano bala lagadrill attorney ang akon nga picturean o kon videohon? Ano ang mga sitwasyon ina? Oo, kag i-send ko sa inyo nga matagaan naton sang o kon mapatigayon naton sa nagakaigo nga mga ahensya sang gobyerno nga matagaan sang solusyon. Ano ba lang ang mga problema? Ang dugangan naton. Dugangan pa naton problema. Tingoan nato nga tagaan solusyon. Oh, actually may sample na kita attorney subong, no? Pero karon ipakita natin Sa sa inyo mga second, kalagad. sa second. Oo. Yes, may nagpalabot na sa aton sa 88.1 Spirit FM. Oo. Ang isa ka reklamo, gin-message naton siya sang detalye, kay picture lang so far. Oh, kung ang sa diin ginpadala niya. specifically nga lugar, kag anong oras niya nakitaan, o Anong nasiplatan adlaw? hindi pa subong so, sa second part lang. Oh, sa Pero second subong part. sa mga sample nga pwede naton ipadala mga kalagad, no? Ipadabot nga mga concern or mga issue nga ginapangatubang naton sa atong palibot. Ilabi na sa aton nga issues sang basura, ato na nakita. Issues sang basura, pagmina, quarry, no? Mga issue nga ara sa aton nga palibot nga masiling naton ti daw kaangay gid nga ginpatumbayaan, no? Ginpabayaan lang nga mga basura or basi may mga illegalista, no? Nga padayon nga nag-aquary dira sa inyo nga lugar nga hindi nato makita, no? Kung nabatian yung nagligad sandig sa aton nga sandig sa aton nga bisita nagligad, no? Bayara dira mga kaalagad. May ara dito kagalagad nga ginambal, no? Anong mga pangitao naton kung nag-aquary dira sa inyo nga lugar, no? Una Permit. dapat may ara sing Bulletin bulletin, board. no? Or poster dira kada butang nga ini ang lugar ginhatagan sa nagakaigo nga permiso nagikan sa
MGB, no, or sa DNR, or base sa inyong mga lugar dira wala na sa mga kahoy kay tungod gin pang ano na gin pangutod na damo nang nagkaladula, no, or nagkalasama da sa inyong nga palibot. So pila sa mga pwede niyo i-report. Kag of course ang isang patagani. polo ka laga drill. Pads, ari may ginsend. Okay, so amo na ang isa Ara, sa sa mga ano, example, no? Sa Barangay Vizcaya, President Rojas Capiz, mga alas 12:21 kaina sang udto, no? January 19. Sa January 19. January 19 is Sa nagligad nga adlaw. Monday. Monday. Ano ka Monday? Wednesday na kita, 21 kita Nagligad nga subong. adlaw. Oh, Okay. nagliligad nga adlaw. Nagliligad nga Oo. adlaw. So 12:21 noon ginkuha ang picture. Nan. So buot silingon, ano na Dapat adlaw na naka-timestamp. pads, Oo. adlaw na pads ara ang Oo. basura sa palibot. Mhm. Which is hindi siya dapat. Mm. Kay dapat ang collection time is early. Early morning. Kung ma-notice ninyo diri sa aton syudad, 'di ba? Aga pa yan nagapanguwa na ang aton nga mga ang aton nga truck. Mm. Kay hindi siya pwede nga amulang sina ang sitwasyon. Kay kung ako maglantaw sa picture, damo siya violation. Mm. Okay? Number 1 sa aton RA 9003 or Solid Waste Management Act of 2000. Halo-halo niya. Mm. O pads dapat may ginahamtangan. Oh, Sa mga okay. subok sa mga transfer area balapads na Designated. ginabutangan, may designated area. Kag hindi dapat siya pakalat-kalat. Kay kung subong na ang sitwasyon, dako ang tsansa nga magalapta pagid siya. Mm. Kay tungod damo factors nga i-consider nato. Number 1, ang aton nga mga stray animals. Mga kasapatan. Diba? Ang mga kasapatan O kayo ta, din eh. ido, Mm. kuring, kag ano pa da, bisan kanding guro nga nagaagi dira. O kayon, kay may tendency sila masimutan nila. 'Di ba? Hilabin na gid kun ang aton nga basura hindi segregated. Mm. 'Di ba? Nga ang aton madunuton kag madunuton kag hindi madunuton gin mix lang sa isa ka suludlan. May nabaton ko wala attorney. May naka-istorya ako nagligad nga si Mana. Siling niya sa ilato ko no. Wala gina pick up. I don't know how true no. Okay. I-validate lang naton. Wala gina pick up ang ila basura sa munisipyo kay kontrapartido sila. Hindi na siya pwede pads. Kaya wala man niya sa layi nga kontrapartido, hindi mo pag i-pick up ang basura. Pati sa Ako pag-pick gani up na- sa ako na basura, may isa sa pinulitika gihapon. Yes. Sa ganito. So sa nagmuno sa konsang nagligad nga si Mana sa Pwede niya ginpanyagahan, ma-document. ginpanyagahan ko nga lugar. Oo. Sa ginpanyagahan ko nga barangay kag sa ginpanyagahan ko nga banwa. Mm-mm. Abi picture abi buwas kun wala gina pick up inyo Yes, basura. kag pwede ninyo mapalabot kay nagadi pads no, ma-coordinate kita sa proper agency no nga magsulbar sina. Ipalabot naton sa ilang issue ari pare subong niyo. Sa Barangay Vizcaya, President Rojas, January 19, 2026, alas 12:21 ang udto, nagakalat ang basura ara gid siya sa kilid sang dalan. So Ang ibara mahapos na gid gani sa siya tunga. picturean ara sa tunga. Maliwan sa mga kasapatan kung mag-agi da ang mga salakyan, kapin pang mga truck balapads nga mabaskog Dalagpuan. ang hangin, 'di ba? Kung isa ginaapok, sumakalat gid siya. Now, kalagad Richard, kung amuna ang sitwasyon, ano ang maging impact ya para sa palibot naton? Mm. Pasa na eh. No coaching na eh. No, aside Damo. attorney, no, damo kita nga mga konsekwensya kung resulta sina sa aton nga Kay palibot, lawas. no, kag subong man sa aton ikaayong lawas. Kay una sa tanan, kung magkalat ina siya, magatuga ina sang polusyon. Correct. No, sa aton nga 1 point. hindi lamang sa aton nga duta, no, kung malapit pa ina sa mga bodies of water. Yes, Bodies true. of water. Oo. What is water? No, Nagaalam na siya. O may 2 points ka na. Pwede ini nga magtuga pagid no sa nga polusyon kag kung may mga chemical pa dira no kay makita naton halo-halo no basi may mga lata pa ina dira sang pintura o kun na lata kag suludlan sa mga bulong Bulong. no sa talamnan so magatuga pagid ina Special waste ina sila dapat. Kaya may gina-separate sila. separate ina sila dapat nga paghaboy no o kun manage sa ila no nga mga klase Pagdumala. sang manage. Good thing, no? Gapamati sa imo si Sir Moon Alinsangan. Na- Ay, abaw, basi Bangka magsala ba Okay. yung tamba di Atong Development Management Officer sang Kapenro. Sir Moon, ipalabot na mo ni sa inyo ang aton nga litrato. Kay basi pwede naton ma-refer sa Ma-actionan. ilang solid waste management da unit, no? Para at least mapalabot kay tungod
alas 12 na siya sang udto kag amo pa na ang sitwasyon sang ila basura sa kilid dalan. Subong man no, isa sa mga epekto sina or pwedeng epekto kung may siyempre basura siya may ano gina siya may amoy. No? So maka-epekto man ina sa aton ikaayong lawas, especially no sa mention ta kagina halo-halo siya basi may mga chemical no nga ara sa basura nga ina. So aside sa mga nag-aalagi dira no nga mga tawo ang malapit mismo nga mga panimalay kag establishmento sila gid ang first hand nga apektado. Ang tag-iya sang basura gani do hindi pa sina masyado Pagmalay mo, apektado ang tag-iya oo. ng basura, Yung bilin nila, malayo pa. Oo, gilid lang nan, no? Uso gid ina subong. Oo, kay may nakita man ta diri sa syudad San Roque. Oo, nan. Naginabilin lang basura, pero sa iba Manami gid na siya ya, manami Oo. gid na ako ma-caught in the act na bala Nan. ang mga nagapanghaboy Ma-document. sang That's why basura. nagpabutang ang barangay dos ang CCTV para mabalaan. Okay. Tapos may mga motor, may mga tricycle. Tricycle. Pads, kay isa pabalaan ka mga rason man kung kaisa. Kay mga kumasubong lang nga violation, do wala lang naton gina-impose man. Kaya do kagamay. Ang layi, 'di ba? Pero kung kita aktibo man o very strict ta sa enforcement, mapadal ning i-filean kaso. That's why sa pagwano kung may mga environmental degradation kag ginahanglan ipasaka nato sa korte, we will have a partnership with the Tree Huggers movement. So may mga eco warriors kita nga mga abogado nga magbulig sa aton plastar sang mga kaso kontra sa mga nagalabag man, no? Nagalabag, yung Tagalog. Nagalabalag sa batas. Nagalapas sa aton nga mga layi. Oh, 'di ba? Damo pa, ano pa ito ang mga mga Oh, may 4 points ka na. Yes. Okay na ako sa 4 points. Kaya Okay. Dapat may 5 points. Sang langaw, di ba? Oo. Langaw, kadto sa balay, Kadto sa balay, hapon sa aton nga pagkaon, no? Kagatong maagyan sa masalakyan, o kung hindi makukuha da, May vlogger nga nagapaninlo. Oo, Nan. si PG, sino to? Grabe man ka mo, kaluoy man siya. Kaisalig naton sa iya. Tapos siya mismo, siya lang itang isang nagahaklo sang mga ano no. Actually, Oh my na God. supposed to be hindi ganin niya responsibilidad, pero kay tungod na luoy man siya, especially sa mga nag-aagi nga pwede man tunaan sa aksidente sa dalanon. Actually, Hindi lang iya responsibilidad ini, no? Hindi namin ko yan, may vlogger. Defensive. Grabe nga defense do pang ano bala, national defense na nga level sa ano. Blue, ano na? Kay Blue ribbon yung ang ring. iya nga ang iya Senate nga mga Blue ribbon. postings, pwede na ton man pwede man Magamit. naton magamit balang oo, tanawan nyo may Barangay tao mo niyo. Sinong galit nalalaptan. Ari gani pa, so ga-agree si Kuya Edwin Caldea, amo gid attorney, dapat masampulan gid para maghagan-hagan. O, di ba? Amo man ni siya. In case man dira sa aton mga kadagatan, 'di ba? Kung nakita ka mo nga naga illegal Illegal fishing, naga dynamite fishing, Or mga basi illegal unregulated. dumping. Oo, yes. True. Madamo sa kadagatan. Hilabi na gid ang basura nila, wala gina pick up para magkadto sa mainland, no? Ginatambak na lang nila everywhere dira sa kadagatan. Basta nagapati ka mo nga may ginahimo nga violation para sa aton palibot, kindly report it to 88.1 Spirit FM. Nan. Kay handa kami magpulig sa inyo. Nan. Bisan Kung hindi eleksyon. hindi subong. Kung hindi subong, sano sano pa? Kung hindi kita Sino? Kagamo ganin ni ang aton nga ginhambal no, nagligad naton nga programa sang introduce no introduce naton Pakilala. no ining nga inisyatibo ng Eco Watch hindi na iniya pagpamukaw-pukaw kundi pagpangarawkaw na gid Pangaraw ka. pagbungkaras na gid iniya no kaya ang Hindi ko na wala na batian nga term. Pagpangaraw-kaw. pagbungkaras na gid iniya kay nga man ang level sang aton subong nga ang polusyon no sa aton nga palibot nagalala no. This is already a crisis ang aton nga gina-experiensyahan subong. Kakinahanglan nga may sense of urgency na, di ba? Yes. Kakinahanglan nga magpanikasog na gid insigida, agad-agad That's karaba. the na. term. Dali na Turn. Balik na. Isa naton. Pero amo na, no, tama gid na alagad Richard. Kakinahanglan may ara kita sang maayo nga ginahimo subong nagid kay hindi na naton dapat pagpabayaan pa
no kay kalala nakatama sang nagakatabo Sitwasyon. subong sa aton sitwasyon kag base sa ulihi no sa aton na tanan ibasol kay Nan. tungod gipabayaan naton nakita ta pero gipabayaan naton or na tawag sina dokumento nato pero ginapabayaan lang nato Okay, pero hambal dapat ni Kalagad Drill, hambal ni Kuya Edwin Caldea, may ginpablatter na ko di attorney about Nan. sa paghaboy basura sa dagat. Mostly wala gid nakabalo sa layi. nan Oh amo my na ang God. EcoWatch Oo. Gaya, Pero sige, ang daong. hambal nga waay kami nakabalo nga amo ini ang layi nga bawal ini hindi man ina excuse. O ano gani dapat ang ano hambal sang Latin maximo? Latin gid yan. Latin pag-English dapat. lang, Tol. Okay. O sige, go. Ignorance of the law excuses no one. Yes, from compliance. Ignoransya, nan. Non. Liges non Non excusat. excusat. Okay. Oh. Mayong gabi sa kay Kuya Edwin Catalan sang Pilar Fisher Folks. Okay. Kagay Ma'am Luisa Catalan Agihap, maayong gabi man sa imo. Kay Sir Jason Ferrer, good evening mga kaalagad. Labi na gid kay Attorney Abeb Obonga si Jason. O, di ba? Good evening. Salamat gid sa pag-upo diri sa aton nga palatuntunan. Happy watching kay Rojas nga nagaupod sa aton. Padayon lang nga pag-share kag sa aton nga programa. Okay. Maga. Oh, Padayon kita. Yung punto Balik ka alas na, Nay. 8. Kay Diri sa 8 na siya. pagalagad. So karon mga kalagad, hinalaan pag naton atong una nga concern nga gipadala sa aton. Oo. No, kag base sa inyo drama na dokumento na kamo. Yes, yes. Pwede ninyo mapadala subong diri Pwede sa nila ma-post sa comment o kung i-direct message nila sa Tama. aton. Pwede Oo. ka mo ka panawag or ka text sa aton nga hotline number. 0907-621-6650. Sige, magabalik kita matapos ang pila ka may importante nga pahibalo. Standby. Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagpabulag-bulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Sinuga. Programa nga magatalakay tuhoy sa importansya sang pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa nga magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, iyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Got a vision, a dream so grand, a perfect place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's the name you'll know. JP Orleans, JP Orleans, watch your happy future grow. Build on trust in all we do. Dream it and we build it for you. Your perfect home is waiting with JP Orleans. Sa aton tagsa kapag biyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Ukon magtawag sa telephone number nga 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power
Performance Petron. Langga? Ready na natanan mo nga dala? Ahay, hidlaw naman kami sinisa imo. Oo, gani, Nay. Balik naman ta sa abroad. Pero wala pa ko baladala nga pasalubong para sa akon mga upod sa obra, Nay. Ang Ogie at Chocolates ang Dad's Farm! Tatak lokal, kag proud products ang Maayan Cappies! Kanami gis ang Oreo chocolates. Manamit na, 100% na natural pa. Magluwas sa Ogie at Chocolates kag Tablea, ang Dad's Farm may yaraman sa mga produkto kasubong sang kimchi, atsara, sweet chili garlic oil, kag mga prutas parehas sang red lady papaya kag dragon fruit. Sa mga luyag magbakal, mag-contact lang sa numero 0917-303-1201. Ogia Chocolates kag Dad's Farm. Ogia Chocolates kag Dad's Farm. Business for the people and the planet. Malipayon nga panamyaw sa tanan. Kaupod ang bugos nga puwersa sa 88.1 Spirit FM Rojas. Yari ang mga programa kag kaupod sa pagpangalagad sa sining radyo sa Archdiocese of Capiz. Sa takna nga alas 6 sa aga, tagsa kaadlaw, sarang naton nga maugdan ang Misa sa Kahanginan nga ginapangunahan sang aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Ang Misa sa Kahanginan bukas ini sa mga kauturan naton nga may kasablagan o kung hindi sarang nga makakadto kag makapasakop sa misa sa aton mga simbahan diri sa Arkidiocese sang Capiz. Humalin Lunes tubto Biyernes, mabatian naton ang komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Pinaagi sa Spirit Morning Balita. Kaupod sa Alagad May Durias sa takna nga alas 6:30 sa aga. Tagsa ka alas 8 sa aga. Kaupod sa aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Sarang naton nga maugdan ang programa nga Simbahan nga Nagapang Lakaton nga magapahibalo sa mga importante nga hilikuton kag programa sang simbahan, Arkidiocese sang Capiz, kag sang tagsa ka mga parokya kag mission station. Sa takna nga alas 11:30 sa aga tagsa kaadlaw. Mabatian naman ang Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo nga magadala sang dekalidad kag indi kulang nga mga balita kag serbisyo publiko. Kaupod si Alagad Real de la Rosa. Tagsa ka Lunes kag Biyernes, alas 7 ang takna sa gabi. Sarang naman nga maugdan ang Istoryahan Ta. Kaupod Sanday Alagad May Durias kag Alagad Real de la Rosa. Programa nga magahatag sang kalingawan kag dugang nga ibalo tuhoy sa mga importante nga bahin sang kabuhi sang tagsa-tagsa. Tagsa ka Martes, alas 7 ang takna sa gabi. Mahimo naman nga mabatian ang programa nga Pamatanon, Paglaom sang Palaabuton. Kaupod kay Father Jairil Jan Esguera. Dari naman ginatagan sang kahigayunan nga masaysay sa mga pamatanon ang ila eksperyensya sa pagpangalagad sa ila tagsa ka mga parokya o mission station. Tagsa ka Miyerkules, alas 7 sang gabi. Sarang nga maugdan ang programa nga magatalakay sa importansya sang pagtatap sa palibot kag dunang manggad. Pinaagi sa Tingog sang Tinuga. Kaupod sa ni Commission on Integral Ecology Director Father Francisco Casalda Jr. kag Attorney Emeline Arboleda Dipon. Tagsa ka Webes, alas 7 ang takna sa gabi. Mabatian naman ang programa nga Paathag. Sa diin ginatalakay ang mga sapat kag paathag sa mga palamangkutanon sa aton pagtuluhan. Ini ginadumalahan sang Apologetics Ministry sang Archdiocese of Capiz sa pagpanguna ni Brother Dwayne Cartujano. Samtang tagsa kadlaw sang Sabado, alas 9 ang takna sa aga. Mabatian naman ang programa tuhoy sa kabuhi sa mga seminarista pinaagi sa Binhi, ang pagpanawag sang Dios kag pag-alagad sa mga kubos. Kaupod ang mga seminarista kag kaparian sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium. Pag-abot naman sa takna nga alauna sa hapon,
mahimo nga maupdan ang programa nga Sincerely Yours with DJ Fabi. Kaupod si Alagad John Rafael Fabrigar. Pinaagi sini nga programa, mabatian ang istorya sa kabuhi, paghigugma, pagpasimpalad kag kadalagan sa takna nga 7 sang gabi kada Sabado. Sarang naman nga maupdan ang Pads, What's Your Pastoral Challenge? Sa diin, diri sarang nga mapamalandungan ang santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Kaupod sa aton nga Commission on Social Communications Director, Reverend Father Emlex Hevero. Kada Domingo naman nga adlaw, alas 7 sang gabi, mabatian ang Hinon-anon sa Ikaayo nga nagatalakay tuhoy sa ikaayong lawas kag ikaayo sang kalag. Kaupod ang mga kaparian kag doktor nga katapo sang Archdiocesan Commission on Healthcare. Ini ang mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz. Masgin paayo, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Mabatian sa 88.1 FM band sa lilisuan sang inyo nga mga radyo. 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. The best! Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagpabulag-bulagan. Ini na ang tion, agod aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Tinuga. Programa nga magatalakay tuhoy sa importansya sa pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa nga magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, tiyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:11 sa gabi. Seed of hope spread on earth, seeds of hope. Everywhere is love, everywhere is hope. In this time, seeds for good spread everywhere, seeds of hope. Everyone suffer in this time, the right time. We live indeed with courage and faith, overflowing hearts, overcome evil with love. The creation hopes and suffers, waiting for God's children to care. The creation hopes and trembles, disclosing His light. River of hope, overflowing good, rivers of hope, determine hearts in this time. And now Alright, balik din makalagad kag best friends sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas sa gihapon kaupo ni Alagad Real de la Rosa. Kag Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kakaupod man nato.
ang nagapanyapon. Wala pa siya katapos. Kay Alagad Richard Ticarda, Alagad Corseberico. Mayong gabi na sa inyo. Sige hapon, ini ang Tingog sang Tinuga. Mayong gabi sa aton nga mga kalagad, no, nga padayong ginagapamati or nagatutok diri sa aton palatuntunan. Kay Ma'am Luisa Catalan Aghihap. Good evening, attorney, kag sa inyo tanan mga kaalagad. Kay Ram Filarca de Taro, good evening, Oh, attorney. Sir Ram, aton Menro Panay. Balik na siya sa Sir Ram. Panay. Okay. Mayong gabi sa O aton Sir mga Ram, kalagad. prepare dira. ka na ha, kay ikaw na ang Sunod. isa ka sa mga dinapit nga bisita diri sa Spirit FM. Sa ato mga kalagad dira sa Banwasang Panay, mayong gabi sa inyo dira tanan-tanan. Kag salamat sa inyo padan nga suporta, no, diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. So amo to mga kalagad, ginhilaan nato ng tuhoy sa aton nga inisyatibo ang Echo Watch, no, your community, your eyes. Wow, isa ka community reporting kag response program nga aton karon ginapanikasugan diri sa Spirit FM Rojas sa din aton diri katuyuan, no, nga i-empower, no, aton tagaan sang gahom, kusog ang aton nga mga kauturan, labi na sa pag-report sa mga environmental issues, so kaangay sang illegal dumping, river pollution, illegal cutting, oil spill, open burning, no, ang pagsunog sa mga basura nyo destruction sa mga mangroves kag subong man pamahog sa aton nga wildlife. Pinaagi sa pag-report kag pagpadala diri sa aton sa Spirit FM Rojas, pwede man, no, ma-post ninyo sa inyong social media accounts. Itag lang si Itag lang 88.1 sa- Spirit FM. Pwede gid na. Pwede man sila ka vlog, o di ba? Oo. Na sa ara sila mismo sa lugar kag gina-describe kung ano ang mga sitwasyon. Nan, kung nakikita ninyo sa inyong nga palibot mga kalagad. Of course, hindi lang puro no, problema kung mga issue. True. Pwede man ang mga good practices, no, dala sa Yes. inyong nga mga barangay, sa inyong Ang mga dalayaon nga mga aksyon. Nan. Kung may mga programa, proyekto, mga activities man ng inyong nga mga barangay, yung inyong nga komunidad nga kinahanglan man naton i-recognize para kilalahon, tularan pasidunggan. man. Yes. Oo. Para tularan man sang iban. Nan. O maging model para sa Oo. iban. Para makita nila kag ma-inspire man sila kaya gali sang sini nga barangay, tani kami mandari. So dapat amon man obrahon ini. So amo na mga kalagad kag best friend, pwede gid mapadala diri sa aton kay ato na pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamod, no. Halin sa pag-report hasta sa pag-follow up, hasta sa pag-record kag ang last solusyon solusyon pagpakilala sa mga nagakayong proseso para mabutang naton sa nagakadapat, no, ang tanan, especially sa aton nga palibot. Okay, mayong gabi Alagad Cursi, kamusta ikaw da? Hi, hello, no? Wala pa Mayong ikaw gabi gid, da. no, sa ato mga kalagad kag mga ka-best friend. Kamusta? Wala pa nabusog ang imong upuan. Natamaan. Kinanglan pa ito na mag-insulin. Oo. Basta karon makibot kita karon nagalupay-pay na siya. Yes. Lupay pa. Kalagad Kersey. Okay, anong mahambal mo ni sa EcoWatch? Kay si Alagad Cursi, isa ka public servant man, no? Kag for sure, damo man siya sang may mga nakikita sa palibot, no? Hindi lang sa inyo nga barangay, kundi sa imo pag-agi-agi sa iban nga mga lugar or pagkadto sa iban nga mga lugar, no, nga pwede nimo man ma-share sa ato makalagad subong nga gabi. Alright, no. Ginawang gidalom. Dumadalom gid ang aton nga diskusyon sa subong nga gabi, Oo. no. Kaya kita man, no, also nagapasalamat, no, sa sining programa nga aton ginaplanuhan pa lang, no, and also nakita, no, gina-look out na kita kung ano bala ang outcome, no, sa sining project. Kag nakikita nako, no, samtang naga-discuss kamo diri kagaina, no, na gina-imagine na nako, no, kung ano bala ang mahimo, no, hindi lamang sa aton mismo nga kaugalingon, but also, no, makikita naton ang
ang pag-isa no sang aton nga komunidad kag makikita naton kung hindi naton pag ano ni gani kung baga pabayaan lang naton no ang isa ka bagay ano ni siya kung baga nagalala no gani correct. samtang pwede pa naton mahagan-hagan no kumbaga pwede naton matampulan no the best no tampulan dasama naton yung samtang tampulan. maaga pa Na, no? para Pero di hindi maglala siya ang sama. maglala. Kag hindi Oo. na magabot sa punto nga irreversible na ang damage Oo. sa aton nga environment. Kay once example, kung istoryahan naton bala may naistorya ko nga isa ka expert no, isa ka hydrologist no sa ginatawag naton nga water table. Isa kuno karason nga man ang pagkwari naton sa aton mga kasubaan ginalimit lang as sa 1 meter kay para hindi na naton maguba ang mga dalipi naton. Kay once maguba naton na siya, maapektuhan ang water table. Paano siya maapektuhan? Kay once makuha na maano naton, maguba abi siya, and then may magwa nga tubig, nga fresh water, na buot silingon, may isa ikaw ka source nga maapektuhan kay nagwa na ang tubig. Madulaan siya sang tubig. Example, kung ang bubunyo sang una, damo tubig, kag nadulaan siya tubig, meaning may mga ginhimo sa iya palibot nga naapektuhan siya. Maapektuhan siya. Ang lala pa, kay kung subong sina ang problema, irreversible na. Buot silingon, wala na gitaya may mahimo. Wala na. Damaged na gid na siya nga area. So ina nga may mga regulated nga mga activities kay tungod hindi naton makita, hindi naton ma-realize, pero inagi pang studyuhan na sang aton eksperto. All we need to do is sundon naton ang layi naton. Kag sa akon kay no na batian no sa inyong diskusyon magkagaina attorney Abeb no samtang nagadamo ang basura no madamo man kita sa makikita no nga mga infrastructure naton nga nagdugang nagdagko no and also no once nga magdamo ang mga infrastructure naton also nagadamo man ang basura kag nagadamo man ang tawo kay kung wala sang tawo wala sang basura. Correct. Amo na. So ang solusyon sinibanan ng tao. Hindi man naton mahambal nga buhinan ang tawo. Gani ang tawo ang makapabuhin sang basura. Correct. Okay, damo ang Kay tao. siya ang waste generator, dapat siya man ang waste manager. Kag sa na-mention ni Kaalagad Kersey, no, Attorney Abeb, Kaalagad Real, nagadamo ang mga establishmento diri sa aton, no, hindi lang sa syudad sang Rojas kundi pati man sa probinsya sang Capiz, hindi lamang commercial nga mga establishmento, pati man ang mga Industrial, residential kag yes. industrial, no. Sa lahi naton may ara man silang responsibilidad kung paano nila i-manage no ang ilang nga basura nga dapat kung tani panindugan man nila no kay ini obligasyon nila kay tungod sila ang nag-produce sang basura nga ini so ila ini nga obligasyon nga i-manage galing madamo sa kundi man madamo no may ara gidya no nga mga establishmento ang matiga siguro ang ulo o kung hindi naton mabalaan kung anong rason nga hindi gyapon ma-manage sang insakto ang ilang nga mga basura. Correct. Kay tungod na mention nimo no, insakto ina nga gina-classify ang aton mga sources kung sa diin halin ang aton nga mga basura. Ang institusyon naton pareha sa mga school, waste generator gid na kay syempre kung may mga estudyante, may canteen, kung may canteen, may basura gid. May mga obligasyon ina sila. Private man or public, dapat sa ilang level at source pa lang, dapat naga-segregate na sila sang basura. Kay actually kun ang aton nga mga mga institusyon no, ang aton nga market, ang aton mga supermarkets, mga malls naton, mga restaurant, ang aton nga mga school, kung naga-innovate lang gid bala, kay ang mga basura naton, not necessarily nga aton nga basura makadto sa aton nga facility. Okay? Kay once gina-classify lang gid naton kay based sa aton nga waste audit, nagagwa nga more than 50% sang aton basura are biodegradable waste. Kay kung i-separate lang gid naton aton biodegradable waste, pwede tagid siya mapabilin lang sa balay pamaagi sa pag-ubra man naton sang aton mga compost area. Pwede kita ka ubra sa compost pile, pwede kita ka compost pit, pwede kita ka vermi may Compost, vermi worm kita, vermi composting. Damo gid yang pwede naton mahimo. So ang nagabugat malang in fact sa aton nga basura sa adlaw-adlaw naton nga gina-generate ang mga biodegradable. Kag kun gina-separate gid ang plastic, kag kun balaan lang gid naton
mapartner kita with the junk shop owners kag i-identify kung ano nga klase sa mga plastic ang ila ginabakal. Bakal. Sa aton palang mga panimalay, so sa eskwelahan naton, separate. Pagkanto ko sa isa ka junk shop, no, dito ko lang nakita nga ang Yakult, ang sulod lang sang Yakult, Oo. ginabalakal. Oo. Piso per kilo. Subot silingon sa school kung damo-damo ang nagabalon sang Yakult o damo ginabaligya nga Yakult, makubutang ka lang sa isa kabasuran nga dira tanan ang Yakult kay para hindi na paghihaboy ito sa aton nga eco park o sa aton nga sanitary landfill kundi ibaligya na lang naton sa junk Sa shop junk shop. kay gina-recycle pa. Kaya isa pa, hindi Diba? kinahanglan nga nami ang atong basurahan, no? Yes. Pwede Wala man nga hindi man requirement. Oo. Nga dapat Kinahanglan lang beautiful. kabalo kita Sako. magamit. Sako, Functional. no? Mga guba nga drum, Drum. nyo dira, no? Nga hindi nyo na masudlan sang tubig, pwede gid ibutang dira, no? Kag function as inyo basurahan para sa inyo nga mga recyclable nga mga basura. See? Madamo. Mm-mm. Kung ang tagsa-tagsa nga balmo gina institusyon, no, ang aton nga mga restaurant, ang aton nga mga ano pa mga commercial. Okay, mga commercial Baligyan. institution naton baligyaan. Kung maging tagsa-tagsa, maging responsable lang isi ila basura, ma-manage naton. Kag mga kauturan, mga isigkatinuga, mga kaalagad, mga ka-best friend. Sa ang aton nga RA 9003 or ang aton nga layi naga-require sa every LGU nga mag-come up sang 10-year solid waste management plan. Kag sa plano dira na-identify na ina kung sa diin ang mga sources. Gina-compute na kung pila ang inyo based sa aton nga data, based sa aton nga PSA, ang aton statistics, balaan na naton kung pila ka tawo. Kag ang tawo na-estimate na ina kung pila ka kilos ang basura ang ma-generate ya sa isa ka adlaw. So buot silingon, kung may data kita, kung may datos kita sina, makakalculate na kita. Do parehas bala sa isa ka area, gina-require ang transfer area nga kung sa diin ang mga pumuluyo dira ihaboy ila basura para pick upon, di ba? Kumbaga daw pick up area. Dapat ang aton pick up area may bulutangan man. Kay para parehas sa Pagsarado. tukagina sa picture nga hindi maglapaglaptahon sa mga stray animals. Oo, Ara lagi dira. pang butang lang gid yan. Sa higad-higad. Now, higad. karon nag-put up sila sang sang bulutangan man sang basura. Pero gamay-gamay. Kung lang taon naton, nakaubragin man sila sang proyekto. Pero question is, ang proyekto bala nga gin-introduce nila nakasabat sang problema nga pakalat-kalat ang basura? Nan. Amo na Answer. ang pamangkot. Ano? Wala gyapon. Wala gyapon. Amo Kay man although gyapon. may sulod dito ang gibutangan nila, Why may, na-solve sa palibot ang problema? nila, ara gyapon ng iban nga Ang basura. damo gayapon nga basura. Oo. So, wala na serve ang purpose. yes. So, ang naputo, nagasto lang sang kwarta nga hindi epektibo. Tama. Kay ina gani, nagaumpisa man sa mga liderato sang aton nga mga local officials. Yes. Hindi lang sila magpanumdum nga may proyekto sila, pero panumdum sila sang isa ka proyekto nga magasulbar sa issue. 'Di ba? Kung i-calculate mo balaan mo man everyday nakita mo kung ano ang volume sang basura. Pero nga man mapaubra ka sang gamay-gamay nga suludlan. Kay balaan mo dako-dako ang ang volume sa imo nga basura. 'Di ba? Or madamo pa nga strategy. Ang tawag naton na is waste diversion. 'Di ba? Kay nakita mo example. Kung akong barangay kapitan, galing hindi ako barangay kapitan. Pero kung akong barangay kapitan, balaan ko kung anong himuon ko sa akong nga barangay. Okay? Balaan ko kung pila ka pumuluyo. So dapat balaan ko man kung pila ka volume sang basura ang ma-generate ko taga-adlaw. So dapat solusyonan ko na. Pila ka volume, ano ako himuon? Isa lang taka-truck. 'Di ba? So ipapati ko sa akon nga mga pumuluyo nga limitado lang aton truck isa lang. Pwede buligan nyo ang barangay. Pwede buligan nyo nga mahagan-hagan kita sang aton nga basura. O ano mo ni muon para makagan-hagan sang basura. Segregate. Kay para 50, more than 50% sang basura naton mapanamabilin sa inyo nga balay. Ang kwaon naton amo lang gid ni ang yatawag nga residual waste, mga basura nga wala na gid pulos nga hindi na naton magamit. Pero ang pwede naton magamit hambalo na ba isikap, makadto sikap sa isa ka junk shop owner, mamuwa kita, ikaw ang junk shop owner. Kaalaga drill, ma-enter kita sang mowa ha, promisa mo sa akon, baklon mo ni ang mga bote, baklon mo ni ang mga lata, ang mga plastic ni, mga Plastic papel. bottles. 'Di ba?
kag promisa mo man kalagad drill kay tungod ba partner kita kag sigurado na niyang may kwaon ka sa amon, ikaw na lang pick up kay limitado lang ang amon nga truck. Source. 'Di ba? Nasolusyonan ang akong problema, may makakwarta pa ko, si Kalaga Drill makakwarta man. Makakwarta man. May Diba? income generating project ang barangay. Yes, true. Kay hindi lang na. O kay tungod ning damo-damo na kusol baron nga mga household. I-partner nato ng akadim o eskwelahan. Pwede niyo kumubaligan kay daw dako da inyo nga area. 'Di ba? Pwede Butangan man. sang ano. Pwede man kamo nadabala sa inyo mga pang-compost. Ang residual na lang gid ang inyo ihatag sa aton para gamay. Kung lang tawon naton base sa pag-estudyo naton, ang aton basura kung seryosohon ta lang gid 17% lang ang residual waste. So 17% lang, lanto bala sa isa ka pie naton, gamay lang nga portion dapat ang ginahaboy naton sa aton nga final disposal facility, sa aton mga sanitary landfill o sa aton nga mga eco park. So hindi siya problema. Now, pwede kita ka-strategize pagid paano ma-divert ang aton nga basura. Pamaagi isang parehas ang gin-introduce ang kapenro ang waste in a bottle or trash in a bottle. Nga instead ikalat mo ang mga plastic mo kay may bottle, ikaw isurod mo na lang da. Kay pwede pa na naton ma-recycle. Pwede pa mapatindugan, pwede pa himuon siya sa garden, pwede pa siya himuon sa shed. 'Di ba? Pwede mo siya himuon nga kudal nimo sa imo nga palibot. See? Naka-reduce kita sang waste nga dalalo naton sa mga final disposal facility. Buot silingon, kung ang isa ka local officials, no, may nahikahibalo kung ano ang mga nagakadapat, kag may willingness, amo na kaginambal ko intro. Kung willing ka lang gidya nga magsolusyon sang problema, damo sang strategy nga matun-an para masolusyonan. So kinanglan ako sa akon nga pagpati, kinanglan tagidya i-turned ang aton mga kaalagad, mga ka-best friend into an eco warrior. Para mas maintindihan nila, hindi naton sila pagsuguon kay sila mismo voluntaryo. Kag nakaibalo na Isa sa mag-start lang obligasyon. kita sa pagsegregar sang basura. Ang balimam nat sarkado, gatipon kami pero wala gid habuyan. Oh. Okay, sino ang may obligasyon? Okay. Ginplastar man sang aton nga layi ang tagsa-tagsa ka obligasyon. Okay? Ang aton nga mga biodegradable waste kag mga recyclables, obligasyon ina sang barangay. Okay? Mga recyclables nang pwede naton mabaligya. So pwede gid siya magpangita ka mo sang junk shop nga magpartner sa inyo nga segregate nyo ang basura kay ang junk shop hindi man na nga sila pa ma-segregate. Baklon lang nila ang segregated. Pauna na nila ya. Oo. 'Di ba? Now ang residual waste, obligasyon naman ina sang munisipyo nga pick-upon sa barangay. Okay? Now, ano ang pwede mahimo o question attorney, ang munisipyo wala nagakuha sang amon residual waste. Well, it's their obligation, responsibilidad nila, mandato nila. Wala sila sang irason nga wala sila sang i-action dira kay ara layi nga dapat nila pagkasundon. Now, kay wala kami ginapamatian, hilabi na gyud kay kontrapartido kami. Anong pwede namon himuon? Then it's about time nga magreklamo kita kay ina nga mga omission, buot silingon, wala action na pwede ina maging administratively and even criminally liable ang aton mga local officials nga may obligasyon nga i-execute o implementar ang layi. 'Di ba? Amo lang naging nakasimple. Kay gapatig-as ang ulo din, pwede gid makadangop, maka-file kita sang kaso. We have the Office of the Ombudsman. We have the Environmental Management Bureau. Pero kung gusto mo idiretso, pwede gid naton kay madamo na nga mga LGU ang ginfilean sang aton nga ombudsman sa isa ka administrative case. Tungod lang wala pagsunod sa RA 9003. Kag kung isipon nato 26 years na ining layi nga ini. Pero madamo sa gihapon sa aton nga mga lokal nga tagdumala ang waay ginahimo ang ila obligasyon. No, diri sa probinsya sang Capiz pila lang ka mga banwa o of course ang syudad may ara man nga sanitary landfill. No, pero ang mga kabanwahanan naton do mamilag-pilag lang. Pila lang. No, ang may ara.
Hindi ako mag-tell. Wala na nga mga kabanwanan. Ano. Pero tani, mabatian nila kag mahang pa nila ilang nga katungdanan, no? Kay hindi na tani mag-abot sa puntong balik gyapon sukton sila sang ilang kapabayaan or sang wala nila pag-aksyon sa sining nga mga bahin. And alagad Kersey, I know bilang isa ka public servant, bilang isa ka public official, no, mayara kagid sang luyag ipaabot, especially sa pagdumala, no, sang hindi lamang sang basura kundi sa mga issue nga ginapangdubang sa aton palibot o kunaton dunang manggad, no, sa hindi lamang sa imong nasakupan kundi sa mga sa aton nga mga kabarangayan diri sa probinsya sang Capiz. So kagina no nakita na nadabatian nato no ang ginhambal ni Attorney Abeb kaina no ang about sa truck no nga truck sa barangay no. Sa subong May from truck ka mo. the previous no isa sa mga problema nga nakikita man namon before ang basura man no sa amon nga barangay pero later on nga adugin sige na akon man si Kap nga kablit no dito man no na diparahan man ako ni Kap no nga nag-obra kami sa MOA no together sa amon nga banwa nga mahinyo kami every first and last of Tuesday and last Tuesday of the month no nga naghinyo kami sang dump truck sang banwa nga mapakolek kami sang amon basura sa amon nga barangay. Out of 22 barangay in Municipality of Cortero ang isa ang Maindang no luwas sa banwa, isa ang barangay sa Maindang ginakuhaan sang basura pero magkuha sang basura dira no dapat nakasegregate siya. Ang Kag gusto ang, naton punto gid. kag ang operator sang truck no kag ang nagaupo dira no hindi pagkuhaon ang basura kung wala nakasegregate. Dapat may ara siya dira nga tatlo ka sako no nga Which is ara naibaluan sa- man sa mga pumuluyo. Oo, okay, during sang pagbarangay assembly gin plus target namon Pero ang isa-isa. problema basi pag after sang hakot nga nakasegregate ang mga basura pag abot sa sanitary landfill no sa lalama man ang mga Hindi, Amo dito ginululupot. sa so dapat residual waste lang subong sa ang ginakagtuan kuhaon. namon no kay may nagkuan man ang amon LG wala kami sang sang dam site nga amon Eco gid. Park pa lang. Oo, Eco Park kay may MOA man kami sa Pasig no bali kung ang imong waste no nga gindala dito halin sa imong munisipyo nga naga mix no nagahalo-halo so hindi man siya dito Pagbatunon. gina-check man dito no sang dumalahan sang dam site before kamo Hindi siya pasudlon dump ang site, truck. it's sanitary Sa landfill. sanitary landfill, Okay, I ang mean. dump site bawal na gid na Oo. Ang siya. dam site wala buyan lang gid, no? Pero pag sanitary landfill Pero so damo sa proseso. gihapon yung mga kabanwanan ang may ara sina. Oh, yes. So before siya dito magsulod, gina-check anis ang tagdumalahan kag kung wala naka-segregate ang imo basura, hindi ka gid dito makasulod. Kag isa pa no para sa ibalusang aton mga isigatinuga, ang mga nagamuwa kay required gid man sila ya nga may final disposal facility. Kag itudlo na nila nga dira namo ginahaboy. Pero syempre ang banwa dapat i-reduce gina nila ilang nga basura kay ang bayad sa paghaboy dira sang Oo. basura nagadepende sa kilo sang basura. Nga ginadala sang banwa. Kay you think ang banwa mapagusto lang ya panguwa sang basura kay hindi segregated? Kay you know what? Kung segregated lang gid kay kung mga plastic lang, mamagaan lang. Magaan. Ang nagapabugat lang gid ang mga biodegradable waste. Amo na nga man kinanglan i-reduce gid kag strict gid ang pag-segregate sang basura. Correct yun dyan, attorney, no? Kaga dito, no, sa nakita man naton before, sang speaker dito ni attorney before, no, sa YesO, no, sa Maindang National High School. Yes, so nakatok ako Oo, sa Maindang. Na isa sa gintakol dito ni attorney ang about man sa plastic, no. For example, abi ang isa ka school or isa ka community, no, may ara nga for example abi 1,000 students, no. Tapos wala na sila dala nga for example dabi tumbler or water bottle bala nila. And then may ara nga gina-offer ang school nga water dispenser pero may plastic, no. So meaning pag ang student out of 1,000 students pag hindi sila makadala sang ilang tumbler, no, for example 1,000 students mabakal sila dito tanan, no, mahulog sila dito sa water dispenser. So meaning for example in one day pa lang, no, may ara na nga
1,000 nga plastics Yes, nga magamit na-generate sa mga- ang eskwelahan. Oo, na amo to nga later on man nga nag-meeting man ang mga officials no sa schools ang tagdumalahano kung papaano nila maamat-amat no nga dulaon adto ang paggamit sang Oh, plastic. nice naman. I'm Oo. so happy to know that. Oo. Wala ko kabalo. Yes, attorney. Inang nami kalagad drill nga somehow wala lang ko to nag-talk nga nagpamati lang sila pero may action. May epekto. So, I love Kumbaga, may that. epekto. Oh, ina naman kung kaisa na-inspire na lang man ako mag-talk, Oo. di ba? Super. Nga imbitaron nga daw hindi ka makapangindi. Kun kay syempre manami ang feeling kun ikaw nagatalk kag attentive sa imo ang mga tawo. Pero with this sa imo nga disclosure, kumbaga manami ang akong pamatsyag nga Nagmagaan. ginabal nimo nga nag-take action sila kag may nakuha, may napulot sila sa akon nga talk. And hopefully, amo man lang sa iban. Oh, kay mo to man no, ang hambal sang advisor namon before no kay once ang speaker magkagto kag after that all nga naghambal man lang sa nga wala man lang kumbaga wala nimo na absorb no ang imo ginhambal, that is useless no nga nagkagto man lang sa di for what no. Dapat once nga amo na may mga gathering school sa mga important events, so dapat after sang speaker you have to learn something no, sa Yes. iya nga ginhambal. Oh, and Very good. And in line with that, no, sang nagligad man nga tuig, gini-invite ako sang DepEd para mag-talk sa elementary kag secondary nila nga mga kumbaga daw equivalent man sa mga YESO, the mga environmental groups. It was a challenge for me kay tungod mabudlay magpaintindi sang lain-lain nga level. Elementary kag secondary. Nga kinanglan ko nga maging participative gid sila. And you know what? A day after sang event, may nag-message gid sa akon nga page Attorney Abeb the Treehugger. So sa mga nagapamati no, kag wala pa kamo naka-follow sa akon nga page. Oo. Kung kay sa may Follow chimpo ko na. naga-vlog ako. Attorney, follow me at Attorney Abeb the Treehugger. So nag-message sila kag nangayo sila sang sidli nga na-touch gid sila kag wala sila kabalo nga amo na ning nagakatabo nga sitwasyon sa aton palibot diri sa probinsya sang Capiz. And aside from the fact nga it is a requirement for them to plant trees, pero nagabalgid sila yang masunod na sila. Himuon nila ang makaya nila himuon para maging parte sang solusyon kag hindi sila mangin problema. So nangayo sila sang seedlings. Kinanglan ko patutipunon ang mga seedlings nga pang actually, kung every time magkaon kami sang mga mga prutas, ginapang-butang lang na akong daang liso sa akong compost pile. Tapos ginapang-kuha ko lang na ginapahalin lang dahil kung magtaas na kung magbuhi siya. Kaya amo man na ang ginahimo sang akon nga iloy. So ginhatag ko to sa ila. Kag confident ako nga atong mga ginpatubo namon nga mga liso nga nag-seedlings na itanom gid nila kay tungod not for compliance purposes na ang ila pagabuhaton, pero because they want to be part of the solution. Diba? So, manami lang, kagkabay man sa aton programa Tingog sang Tinuga, ang aton mga kauturan, no, maintindihan kung nga man sige-sige padayon, paliwat-liwat. Diba? Paliwat-liwat. Kay kami diri, hindi kami magkataka. Magpaintindi sa aton mga kauturan para sa ikaayos ang aton nga palibot. Kagkabay pa. Madamo pagid sa mga kalagad kag best friend naton, no? Ang hindi lang makaintiende, makaibalo sa ilang responsibilidad kundi mag-take action gid. Kag amo ni nga tuyo sa EcoWatch nga inisyatibo naton nga matudluan naton mga kalagad nga mangin laman, no? Kag mangin mata, mangin dalunggan sang aton nga environment sa palibot do ng manggad kay hindi man sila kareklamo no kung tamasaan sila or patuyangan sila, so hindi sila kareklamo aton katubigan, kabukiran, kadagatan, kasapatan no ang kagulangan tanan no nga ayara sa to palibot, hindi sila kareklamo. So kita nga maalam nga mga tawo amo ang dapat magpanikasog nga buligan sila. Kag kabay pa sa mga kalagatan, no, hindi kita magkataka sa pagpadala sa inyong mga concerns.
Kay Hindi lang handa kita concerns, Kung magbulig. may mga luyag man silang i-complement. Amo tong best Yes. practices kay mga inang best hinambal practices. naton, no. Subong man no, kung hindi man nila ini maubra para sa isig nila kapareho no o sa ilang mga kauturan no o kung para sa mga dunang manggad naton nga padayon nga nagakaguba na o kung nagakaibana na nagakaubos, ubrahon na lang nila ini para sa ila kaugalingon. Kay hindi lang man ako ang apektado sini, hindi lang man si Kaalagad Kersey, si Attorney Abeb o kung si Kaalagad Drill ang apektado sa pag-deteriorate sang aton nga palibot no kag dunang manggad. Kita tanan apektado sang tuman kay init, tuman nga pagbaha, ang kabaskugon sang bagyo kag ang iba pagid nga mga na-experiensyahan naton nga mga katalagman no nga bunga man sang aton nga mga aksyon bilang tawo diri sa kalibutan. So panumdumon nyo na lang nga para ini sa inyo kaugalingon, no? Hindi ini para sa ibang nga tawo kundi para sa inyo kaugalingon kag para sa inyo nga mga kabataan o magiging bata ninyo sa ulihing adlaw. O, di ba? Kay tungod kita ang apektado, kita man dapat ang mag-aksyon. Kaya ang solusyon, no? Kita ang nag-ubra sang problema, kag kita man mismo ang maghahatag sang solusyon, mga kaalagad. Gintistingan na sang aton nga durang manggad nga sulbaron ang problema, no? Nag-a-adjust na ang aton nga durang manggad pero hindi man kalagas sa aton nga pagpatuyang man mismo, no? Kag kumbaga pag-exploit, no? Kag pag-abuso naton sa iya. Yes. Now, kung kamo pareha sa inyo nga mga estudyante, kag may mga kaupod kamo nga mga estudyante, umpisa subong, istoryahon naton sila nga manging kabahin sang EcoWatch. Kag kumamangkot sila, ti Kaalagad Kersey, Kaalagad Richard, paano namon ipalabot ang amon nga report? Kay nakulbaan man kami, kay basi kami to ang ma-report, balikan kami. Okay? Pwede gid nila ipalabot sa diin ang aton mga reklamo? Of course, pwede nila mapalabot no sa aton nga official Facebook page 88.1 Spirit FM Rojas nga Messenger, no? O kung sa aton nga mga hotline number no 0907 May email kita, Kaalagad Real? Yes, pwede gid sa aton nga email address ang spiritfmrojas@gmail.com. Simple lang yun, spiritfmrojas Amo to. at gmail.com. Okay? Tapos may ara man kita mga WhatsApp, Viber, ano ang numero? WhatsApp, number. wala pa. Oo. Viber, Kwan siguro, Wala pa. no, ang aton nga mga, kwan guro, Torn, no, ang aton nga mga ongoing pa na naton nga mga olobrahon. Channels. Yes, Oo. okay. Pero later on, See no, after, poster for more details. Correct. Gid O, siya. diba? Kaya aton gid na ihatag, no, kag aton igaplastar, no, sa aton mga kaalagad kag mga ka-best friend, no, kung ano bala ang nahanungod, no, sa sini nga programa. Kay nakikita naton hindi lamang ako, hindi lamang siya, kundi kita tanan ang makaganar, no, sang sini nga programa. Kag parehas kagina, no, nga sample naton, abot ma-post liwat ni Kaalagad Mingming ang aton nga ginpadala. Okay nga picture. Para Amo na makita example, nila, oo. para makita nila paano Tama na siya. Amo na siya. mga siya, okay. Naka-blue kag nakaputi. Sila ina. May location kung sa diin hamtang. I don't know kung ang mga taga-President Rojas maka-confirm sini kung insakto man gid nga dira na da sa Barangay Vizcaya. Ang picture ginkuha niya sang January 19, 2026 alas 12:21 sang udto. Now very important ang time kay naga-matter siya. Oo. Kay kun ini nga scenery mga alas 6 sang aga, Early morning. syempre wala pa may rason pa nga basi wala pa na pick up Oo, sang basi or basi na diba? late lang pag Pero pick up. ini kay 12:21 noon ginkuha subot silingon wala gid intention nga kwaon nila nga basura. Diba? Or else, basi wala schedule sa sila nga adlaw. Oo. Kag ginaboy nga daan. Ginaboy Ginaboy dira. nga daan. sila Pero nga ang daan. pamangkot, nga man wala sang... Wala enforcer. Oo. Nga man wala ginaksyonan sang barangay. Nan. Nga man Bisan di pasugtan nga butangan amo lang na. tani sang sang gamay nga mabutangan bisan gamay lang balota. ani nga temporaryo nga mabutangan nga hindi magkalat. O O kundi kay daw pagkukayon. managwa, no, I don't know, hindi ko sure, pero ma-confirm ni Guro sa mga taga-President Rojas kung iniinhamtangan sang basura is within the national highway. Hindi, pero kay Do 4 lane siya eh.
Do sa National Highway gid sa. Oo, National Highway. Subot silingon, kung may mga bisita kita nga magsulod sa aton nga banwa, makita gid ko ano kahigko ang aton banwa, kag wala kita nagasunod sa aton nga solid waste management. Bato-bato sa langit ang tamaan wag magalit. E nga balagina ni Padre, wala sang rason ang aton nga mga opisyales sa gobyerno nga maglain ng buot kung gina-discuss naton. Kay ini example nga wala gina seryoso, wala ginaatubang, wala ginasolusyonan ang aton problema sa basura. Now, Amoy na. bukas man no, kay tungod na mention diri Barangay Vizcaya, bukas man ang aton nga istasyon no nga palabot ang komento sang aton barangay kapitan Ang dira sa bahin Barangay side nila, Vizcaya. Okay, kung tuod man gid ini nga amo ini ang senaryo sa inyo nga barangay. Kag Okay? sa nagpadala sa aton pwede naton mapamakot kung nakuha na ina kay 19 pa ina no. 19. 21 Mas kita manami nga 21. tomorrow maka-update sila no. nan. Kag kung saan nakuha ang Oo. basura. Nan. Ano kadugay ang pagtinir sang basura dira. No, kay once nga masanay kita nga amo ni ang sitwasyon no kada semana amo ni kag amo lang ni so dapat gid tagaan naton sa aksyon no. So amo nang aton nga tinutuyo mga kalagad padala ninyo diri i-confirm namon and then tingwa namon no nga maabot ang Ipaabot naton sa Menro mismo sa Oo. aton nga banwa. sa President Rojas. Okay, para man sa nagakaigo Nagakaigo. na aksyon. Aksyon. And of course, i-furnish man nato ng aton nga EMB-DNR diri sa probinsya para mabuligan man kung ano paano ina masolusyonan para hindi na maliwat. Nga amo na lang na sa amo nga tambak ang mga basura sa kilid dalan nga pabayaan lang after. Nan. Okay, so makabulig nyo kami mga kalagad no sa pagpaabot sa atong mga natungdan. Kag of course sa liwat isa gid aton sa aton nga handom no kita magbinuligay no basi kag kita mangalto nagaboy sina no or kita man ang nanging kausa sa nga damo nga basura so dapat kita mismo magbinuligay or magbulig gid. May gabi kay Ma'am Myra Villarante Gubaton. Good evening watching. Salamat gig kay Tita Bibing Mergin Bunda da kay na no nakita ko nag-message siya da mayong gabi lang. Good evening man sa kay Nanay Mildred nga nagalantaw subong nga gabi. Mayong gabi nanay. Kamusta na da nay? Kamusta ang mga pananom tada? Okay, yes, sige. giyapon ng iyang garden, ang iyang forest. Okay, so ano ang last nga ano sini attorney? Amo na kon mataga naton sang mapaabotan naton sa natungdan ano ang last na naton nga paghimuon attorney. Yes, kay bilang kita ang responde sa ilang mga problema, ipalabot naton sa aton yung mga partner agencies for possible solution. Okay? Now, kung parehas ni kagina no nagpadala sa aton, wala taman niya gina-disclose ang aton nga source. Oo. Kung hindi niyo gusto nga confidential kamo, wala man sang disclosure dira. Okay, pero kung you are nagabal ko, maisog ka man niya. Kaya kung gusto mo pa yan mag-vlog, i-video, nga ara ikaw, kag ipakita ni mo ang mga senaryo, diba, wala gidya problema, gina-welcome naton ina siya. Oo, so gani sa mga kalagad Gani no mga kalagad kag mga ka-best friend no ini ang pamaagi no nga agugto naton maaton maintindihan kumbaga no kaga ini na siguro ang tion no parang aton basura no aton himos no aton basura aton obligasyon no gani hindi naton paghihatag sa iban nga tawo ang aton nga basura no nga sila ang magahimos and also no pasalamat kita no sa mga tawo nga nagahimos pa no sa nga aton nga basura and it's time to change no nga kita na mismo ang tipon no ang magtatap sang aton mismo nga mga basura kay matahom kung matinlo di ba mga kalagad About Matahom kaalagad ang matinlo Richard mapalibot. para sa imo nga mga young advocates sa aton nga mga young eco-warriors anong Mensahe. mensahe mo sa ila to encourage them to Ipaabot, be part of ipaabot, EcoWatch.
Of course no sa aton nga mga tagpalamati no nga mga young people and young at hearts no naton nga mga kauturan, hindi pa ulihi no ang tanan para sa pagbag-o naton kag subong man para sa pag-aksyon naton no, nagakaigo nga pag-aksyon naton sa mga naga-exist nga mga problema naton sa aton nga dunang manggad kag sa aton palibot no. Bilang kita nga mga kabataan, mas may madamo kita nga mga tiyempo, mas may madamo kita nga mga kung kaisa resources kag of course ang energy naton no ara pagid gamiton kung tani naton ini no nga mga butang nga mangin mapuslanon kita hindi lamang sa aton nga kaugalingon kundi pati man sa komunidad pinaagi sa pagbulig manage sang aton mga basura o kun sa pagbulig sang pagpahibalo no sa aton mga kauturan, especially bisan sa pag-umpisa na lang gid sa inyo ginikanan kung paano ang tama nga pag manage no sang inyo nga mga basura sa inyo panimalay, sa inyo eskwelahan kag sa mga establishmento nga affiliated kamo no sa inyong mga organization. Dira of course madamo subong nga mga kabataan ang active gid sa mga youth organization nga pwede gid nila magamit ining affiliation nila no para maghatag pagid sang inspirasyon kag subong man maghatag sang ihibalo sa aton nga mga kauturan na hanungod sa pag-manage sang ilang nga mga solid waste. Kag subong man no mga kaalagad kag ka-best friend, hindi naton pag-isalig ang obligasyon sa paghimos sang aton nga basura, ang obligasyon sa pag-manage sang aton basura sa iba nga tawo, no? Hindi na kita maghambal nga ay may gahimos man dira, no? O kun nang may ara man dira nga tawo nga magapulot sang basura nga ina, hindi na naton pag-ihatag sa ilang obligasyon. Kita mismo no bilang kita may ihibalo man kag may pag-insyende, kita naman ang mag-aksyon sa kaugalingon naton nga mga basura no. Kag luyag ko lang anuhon may isa ako ka nakita nagligad lang no. Samtang ginasubay ko ang alagyan. Oo, dinhalin. Alin sa amon banwa pakadto sa amon nga barangay no. Okay. May ara gid nga mga grupo sang estudyante nga naghaboy sang basura sa Amo kilid sang highway na no? nagasakay sila ba sa salakyan? Wala mo pa sila na picturean. Wa ay ko na picturean Kada time kay wala pa naga-drive Eco ako. Watch. Okay. Oo. Naga-drive ako hey, karon kita pa makaswan sa ano. Ikaw pa galing na anti-destructive nga ano, nga driving no. So wa ako naka-picture sa ila pero isa ka ano ini estudyante sang isa ka university. Wow. Naka-uniform? No, naka-org shirt pa no. Na amo man ang aton Grupo ini sa mga estudyante. So paandam sa sa iban. Gusto ko tani sila punduhan no o kon na lagson para pahanumduman no kag pabalikon nga puluton ang ilang nga basura galing medyo nagasako kita that time kay ang aton nga ginalagas nga mga Nagalain na lang man. imubuot. Oo, do gin kim ko na lang pero kung tani no sa mga kaalagad naton nga mga estudyante nga nagapalamati no aton gid nga tagaan sang nagakaigo nga solusyon ang problema naton sa basura kag subong man sa iba pagid nga mga problema naton sa aton nga palibot. May experience man ko sina naga-drive ko. Tapos ang akong ginasundan jeep. Sa jeep may ang tawo nagatubang sa akon. Kaya daw puno-puno na gid siya. Samtang nagalakat ang jeep, nagakinaon siya mani. Okay? Tapos makuha siya sa plastic sang iya mani, tapos ginahaboy ya ang iya nga panit. Tapos ginbabayan ko. Ginabala ko sa iya. Okay? Nag-action lang ko, inang mani mo, hindi pag-ihaboy. Tapos, nagsumusunod, okay, close yan na lang. Kag wala siya nagatulog-tulog sa ako. Kag wala siya na lang nagkaon. Okay? Pero at least, nakayuhuman ako kay mga subong na nga bagay kay kita ang nakabalo hindi lang kita maghipos kay kung ginpabayaan ta lang kay may chance ma lang kita mag-communicate sa iya nga bawal ina diba tapos wala pa ta may ginimo gintulok-tulok mo lang siya hindi ako gintulok sasang matalom kagang gintudlo ang iya man ni hindi pag-ihaboy so siguro sa akon nga action kaya action ko gid mo ginang akon nga gusto nga ipalabot sa iya so nagpati man siya which is nalipay man ko kag nakayuhom ako thank you Lord kay ginhatagan mo ko courage nga himuon ang isa ka bagay di ba nga mapaabot ko sa iya ang mensahe kag nagsunod man siya Kung madasig ang iya pag-response. yes oo kay Samo mo na ang isa mga bagay. may kulba presi mo kulbaan ka kay basi i-stop mo to Lagson sa ka man niya. lagson ka manila kag Amo na bala ko kaisa sa lagson ka bala so niya. nga bala kung kaisa ginaunahan kita sang kulba hindi na lang
Kikaroon ba si kabuhi Kung ano ko pa. taway-taway pa, basi gapangita pa ko kontra, di ba? Do subong sina. So, we need courageous eco-warriors to do that. Okay. So, kabay pa, updan nyo kami mga kalagad kag ka-best friend, no? Sa masunod ng edisyon, for sure damo na sining ma-report. Kag buligan na kita para matigayo naton ini. Sige, bago kita magtakop, do, gina-invite namon ang tanan nga magpasakop, maglantaw, makikambit sa aton nga konsyerto, ang Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marco Zizon kag Laika Gayranod. Ini isa ka likoton sa Arkidiocese ng Capiz no, sa pagsaulog sa ika-75 nga anibersaryo bilang isa ka diocese kag 50 nga anibersaryo bilang isa ka arkidiocese. Ini mapagaywaton sa Pebrero 13, 2026 bago pa man ang Valentine's Day, no? Alas 5 ang takna sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Sa liwata, pwede na kita kabakal sa aton nga ticket or pwede kita katipon kay dugay-dugay pa ni, no? Ang Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marco Zizon kag Laika Gayranod. Ang proceeds o kung kita sini parte ni sir para sa selebrasyon sa Arkidiocese ng Capiz kag sa healthcare program sa aton nga mga kaparian. So mga available kita nga ticket, 10,000 pesos good for 4. Ang 5,000 pesos pwede sa duwa ka mga individual kag 1,000 pesos para sa isa. For ticket sales, may mula makig-angot kay Father Emilio Arbatin, Father Jibin Gumban, Father Marvin Funa, or diri sa Chancery Archdiocese of Capiz. Wala na. Happy birthday gali sa among classmate ko kay Sir Jonel Beltran, kay SB member Sa Jonel kayo, yes. Beltran. Happy birthday, SB Junel. Oo, birthday niya man subong. So happy birthday. Kag kay Ma'am Genevieve Santillan, happy birthday man. Kag kalagad, hindi ka pa birthday. Boy pa niya birthday. Wala, basta may gusto ka tamyawan. Okay. No, sa tanan no, sa tanan nga sa tanan nga nagpasakop no, sa tanan nga nagpamati no sa sining nga programa sa tingog sang tinuga no. Sa gihapon mga kalagad kag mga ka-best friend no, kami sa gihapon ang nagapasalamat no sa inyo walay tupo nga pagsuporta sa sining nga waragwagan. Sa gihapon ang 88.1 Spirit FM Rojas no ang maghahatag sang dekalidad no nga mga balita nga dapat ninyo mahibaluan. Sige, Matin. Mayong gabi lang dira no. Intro. Tagalin, dapat may extra kita. Mayong gabi lang dira no kay Ma'am Shani Bindoy Parohinog kag sa Parohinog family sang Barangay Bolo Rojas. Wow, Kag sa pinalangga ko nga barangay Tumalalod. Malipatan mo. Sige, salamat, Gid. And sa ato makalag ka best friend, salamat, Gid, sa pagpadri sa ato palatutunan. Kag see you next week sa masunod naman nga edisyon. Okay na? Torn, basta may gusto pa i-greet? Nag-greet na kayo Okay, na mga na. birthday celebrators natin. Wala ito dalipatan, no? Sige, salamat sa inyo makalagad ka best friend sa pangalan sa atong station broadcast team. Nga ginapangunahan sa ato na lang doon yung Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa atong station manager, Reverend Father Mark Granflor, Technical Director, Alagad Mingming Wego, kaupod man sa tumang technical staff, Alagad Albert, kag Jonas Pastrana, kag Alagad Ana Marie Ledesma. Nangikaw po nyo sa pagkalagad sa Ginoo pinagi sa pagservisyo sa tao ni sa Lagad Real de la Rosa. Sigyapon, Attorney Abem, Arboleda Dipon. Kag kaalagad Richard Ticar. Kag kalagad Kersey Birico. Kag kami ang Tingog sang Tinuga! Mayong gabi kag God bless Pilipinas! Bye-bye! Bye-bye! Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagpabulag-bulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Tinuga. Programa nga magatalakay tuhoy sa importansya sang pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa nga magahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, iyon na agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace.
ci è odio, lasciarlo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove ci è ferito, dove ci è dubbio, dove ci è disperazione, sperare, ci è nevezza, stagnarsi, dove ci è la tristezza, Divine Master, grant that I may not so much seem to be consoled as to console, To be understood as to understand. loved as to love, as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, it is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again to eternal life. Strumento della vostra pace. Lord, make me, Signore, make me an instrument of your peace. Ikaw nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas. Ini nga istasyon ang ginapanagiyahan kag ginadumalahan sang Archdiocese sang Capiz nga may 5,000 watts transmitter output sa 88.1 MHz sa idalom sang paggiya sang Catholic Media Network kag may panugot gikan sa National Telecommunications Commission. Ang amon nga istasyon kag opisina nahamtang sa Dr. Adolfo B. Villosilio Broadcast Center, Archbishop's Residence Compound, Barangay Lawaan, Rojas City, Capiz. Ang amon technical group ginabugasan sang licensed electronic kag communication engineers kag radio telephone operators. 88.1 Spirit FM Rojas is now signing off. Mga kauturan ang pambansang awit ng Pilipinas. Alam ng puso sa titik mo